Pagtaltal sa Balaan Bukid sa probinsya sang Guimaras nangin madinalagon. Pagtuo sa piyak sa mga inagyan nga pagtilaw. Mensahe naman sa ginpatigan nga 7 palabras sa Haro Metropolitan Cathedral. Ini ang gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Makaligad ang 3 katuig nga pagpaiway, balik face-to-face na ang pagpatigayon sang pagtaltal sa Balaan Bukid sa Hordan Guimaras. Ang pagtaltal sa Balaan Bukid ang reenactment sang Pasyon ni Jesucristo kag isa katuigan nga hilikoton sa banwa sang Hordan sa tagsa ka Biyernes Santo. Ini ang nagumpisa alas 12 sang udto sa smallest plaza sang banwa sa Barangay Poblasyon kag nagtako alas 3 sang hapon sa pagtaltal kay Jesus sa Balaan Bukid Shrine sa Barangay Balcon, Meliza. Ang hilikoton ang gindagsa naman sang linibo ka pumuluyo hindi lang sa Guimaras kundi nagikan pa sa iban nga mga lugar. Humalin alas 12 sang udto tubtub alas 3 sang hapon sa Biyernes Santo, ginpamalandungan sa mga sumilimba sa Haro Metropolitan Cathedral ang 7 kakatapusan ng mga tinaga nga ginsampit ni Jesus uko ng 7 palabras. Dire ginpakigbahin sa mga nag-service speaker ang ilang mga testimonya sa ilang pagtuo sa Dios. Ako umalabigi lamang. Ako gintuga ka Ginoo sa pagkilala sa iya. Amo ina ang kabangdanan nga gusto ko gid mag-alagad. Bisan magbiya ang iba, gapadayon ako. That time, before sa operation, ang naambag ko sa Ginoo nga bahala na siya sa akon. Wala na ako mahimo, kay sobra-sobra na ang pag-antos ko. Kaya ko na sa akin na ang Ginoo, permitin niya kaubay sa akon, at ang problema, pinapabayan sa Ginoo na matabok sa aton para kita mga mas mabasko sa pag-atubang sa mga pagtilaw sa Si Police Executive Master Sergeant Cesar Penuela ginpakigbahin man ang iya mga eksperyensya sa kabuhi kag kung paano gingiyahan sang Ginoo. Nahimo ko ini tungod ng mga ako na agyan nga mga inspirasyon sa madamong nga kabugayan kag mga pag-antos nga akon ginusoy bisan ako bata pa. Wala gid nakon ginkalimtan ang pagtawag sa pagbulig sa mahal nga Ginoo. Liwat man naging panumdum sang simbahan ng matuod nga rason sang sakripisyo at kamatayon ni Jesus nga amo ang masalbarang tawo sa kasalanan. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.